Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga maka Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Huling, kabay pa nga sa amon reunion nga ini. Ara lang akong classmate nga si Morina. Sino na si Morina? May crush ako sina sa iya sa una. Nagasulat ako sang love letter para sa iya. Ugaling, wala ko mahatag. Kay nahuya ako. Pero kung magkita ay kami karon, ihatag ko sa iya ang akon love letter. Ang buot si Limon. Wala mo pa mahatag sa iyang letter? Wala. Ano kay kahuya ako kung makita ko siya sa una. Lolo Mures? Ari ka na? Nagpauli ka dayon, haw? Wala na to tawo.
patay na sila tanan. Ako na lang nabilin ng buhi. Uti, ara si Morina? Ako na lang gali ang nabilin. Pati ang amiga nga si Marje, patay naman. Amoy na nga nagpuli na lang ko. Kaya hindi bali makita ay magamigyapon sa piyak nga kinabuhi. Lolo Mores, sino niya si Margie? Lula na sa ni Jinjin. Samson, mamangkot ako sa imo. Ano ina, Oray? Ano gidyang nakita mo sa kay Huling? Nga daw sa maano kagid sa iya? Nga anong nakita mo sa ako now? Ay pananaw ko sa imo. Kung magtulo ka kay Huling, daw sa nagatulo ka sang bingka, nga damo man tikilya sa ibabaw. Ang masiling ko lang sa imo, Samson, magpangita ka na lang sang iban nga babayi. Ina ba lang, kalibil mo lang. Hindi kay ang bata sang hasyendero nga nag-intra sa pageant. Ay kay kung ako lang ang pamangkuton, hindi ka gidya pwede, Samson. Amo na gani, Uray, ang nami. Kay may challenge. Ate, oo. Kasarang managuro ang lawas mo. Sa shotgun sang amay ni Huling, Nga, Pilimon? Ulam ko na si Valentina sa lubid. Uy, anho niyang lubid? May, kausa ko na. Ay, Pilimon, siling nga siya, nga sa iban lang siya mahulam. Nga na ya. Kay Mon, hindi siya makahibalo mag-uli mo. Tanawa to bala ang sadol nga ginhulam niya kay tatay mo? Hasta subong, wala niya mauli. May adlaw ka kay Paz. Uy, Pedrito. Uy, maano ka naman? Ma-challenge? Puo ka kay Paz as always. Ati, sugura na naton. Hapos lang ning ipamangkot ko sa imo. Ano na aw? Hindi bala siling nila. Kung magkaon kasang mansanas adlaw-adlaw, daw kasubong man nga ginatabog mo ang doktor? Ati, oo ka kay Paz. Kung sa English pa, an apple a day drives the doctor away. Ate, ang sibuyas Bombay Amo man, magkaon ka sa sibuyas Bombay adlaw-adlaw, ginatabog mo man ang doktor. Sala. Oh, nga sara ka kay Paz, haw? Hindi doktor ang ginatabog mo kung magkaon ka sibuyas Bombay adlaw-adlaw. Ay, ti, ano man gali? Ang imo mga kilala.
Oh, hindi ba lang amoy ng matuod, Pedrito? Ati, husto ka matuod ka kay Pas ah. O ti, kundi perdi ka naman. Di makaamat-amat ka na, kay wala pa ulan. Oh. Ate, sige ah. Malakat na lang ko ah. Maano ka man, de? Buan normal. Pirdi naman ko. Grabe eh. Nagkapataka lang bakiro eh. Pero, gusto man siya. Huling, tanawa ba na si Buklan ho? Nagatulok sa diri sa ako nung sagbasakit. Nainit na siya kay man, naisahan ko siya kay Bikang. Kundi, wala sila sang kalanon, man wala siya makautang mo. Oo, tanawa huling ho. Kidumalapos ako sa panulok niya. May malain nga tuyo si Buklan sa akon huling. Hoy, Buklan! Ano tulok mo? May malain ka nga tuyo, no? Hoy! Anong problema mo? Nang hilabot ka naman? Excuse me. Ihilabot ko sa imo, kundi ihilabot ko na lang sa kaugalingon ko. Mayo pa! Nakaibalo ako nga nagaplano kasang malain sa akon Buklan. Paryente mo nga daan si Vladimir Putin? Hoy! Marikoson! Ikaw gid siguro iya ang parinti ni Vladimir Putin. Man parehong inutsura. Excuse me. Suno sa pagpangusisa ko Buklan, si Vladimir Putin layon maglakat. Kag hindi lang ina, may bukol man siya. Kag hindi lang na ha, palakaon man siya bukaw-bukaw. Kag luwas na, butigon man siya. Hoy! Marikoson! Kabalo ka sa pagpangusisa ko. Gilosob sang Rusya ang Ukraine. Man kay kadamo sang Marikoson nga pariyo sa imo dito. Di nangilaan si Putin. Kundi ginbombardiyo niya ang Ukraine. Buklan, buklan, buklan! Marikoson, Marikoson, Marikoson! Kap, malayan nga balita. Oh, ano nga balita ina Samson? Nag-away naman si Choy Tagoy kay si Chay Albina. Kag ano naman ang natabo? Nagabuyanay sila bato. Nabuklan si Choy Tagoy. Si Alvina iya? Nabuklan man. Ati Piho, mangayo naman ina sila sang danyos. Samson, malakat ako. Hambala sila nga wala ako diri, ha? Kap! Oh, hindi. Hari na sila. Kap! Makusar ako, Kap! Anay ka. Abi, tag isa-isa lang.
Ikaw una, Albina. Hindi ako mauna. Ladies first, Tagoy. Lady pa na siya. Ho. Tagoy, una si Albina. Oh, hala Albina, hambal na. Kap, ginhaboy ako ni Buklan sang bato. Siya na naguna, Kap. Nagbalos lang ako. Mangayo ko danyos, Kap. Ako ang dapat mangayo danyos. Ako Buklan. Ako barikoson. Ako ang barangay kapitan, kag ako ang mahambal. Ang magsabat na karon bitukon. Bagod pariho kamo nga may bukol, Tagoy, Albina, amo ning buhaton ninyo. Wala kamo sang pangayoon nga danyos para sa isa kag isa. Ang buhaton ninyo, masig pabulong na lang kamo sa inyo mga bukol. Migo Morris, sang nagapungko ako kahapon sa amon bintana, may naglabay nga kuring. Sang nakita ko ang iya ulo, alas 12 sang ugto. Iko ko makita ang iya ikog, alas 5 na sang hapon. Ako man, Migo Talyo. May nakita ako nga ido. Sang nakita ko ang paglabay sang iya ulo, mga hapon. Anay sang makita ko nga naglabay ang iya ikog, aga na. Sobra ka naman magsugid, Migo Morris. Abi, buhini man ang kalabaon sang ido mo. Buhini man ang kalabaon sang kuring mo. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, bisan kami ni Miga Octavia, nagalibog man kung sinong naghimo sang krimen. Sa pihak nga bahin, sige gihapon ang pagpangusisa sang pulis sa kay Tonya kag Leslie kung sa diin sila sang matabo ang krimen. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Siling mo, nagpangita ka sang salsalon, agod ilampos sa mga ilaga nga nagpamatay sa imo mga pating? Oo, sir. Pagkatapos pamatay sa mga ilaga, nagpanindo naman ako kag nagpanilig sa ibabaw. Kag dito mo nakita ang patay nga lawas sang imo manding? Oo, sir. Apang naglaom ako, nga nagakatulog lang siya.
Gani nga nagwa na lang ako eh. Kag nagbulig sa pagpaninlo diri sa balay. Nagsiling ka kaina nga nagpangita ka sang salsalon para ipatay mo sa ilaga. Matuod ina, sir. Pero wala ako sa nakita nga ilaga. Gani nga nagtulog na lang ako eh. Oh. Ay, sir, pasensya ka na, sir, ha? Basi kung kuya po naman na siya karon. Bah, kuyap? Oo, sir. May kuyap na siya. Hinali lang na siya ginaabot. Kag maumpawan man siya dayon, sir. Amo gali? Ote, kita mo na, sir, ha? Seryoso siya kaayo. Wala na siya nagalahok. Ote, anong natabo sa pagpangusisa sa mga kapulisan, Miga Octavia? Wala sila nagpangusisa. Ang natabo, ginbutang na lang sa accidental murder. Ay, amugali. Kag hindi lang inamiga. Ang abogado ni Leslie nga ginkuha, maayo nga klaseng abogado. Kag isa pa, makasarang siya magbayad mo. Kay siya ang nagpanubli sang ilang nga manggad. Kag madamo siya sang abyan nga nagapangapin sa iya. Kag ang tanan nga tao sa aton kongregasyon, nagabulig man sa pagsaksi nga mabuot siya, kag relihiyosa nga babaye. Amo ina nga nagpamatod ang judge nga wala siya sang sala. Kung mag-amo sina, wala gali sang manabat sang kamatayon sang mag-asawa. Ambot magani Pero close na ang kaso. Wala sang sala si Leslie. Hilway na siya. Pero amiga, madamo gid sa nagaduda mo nga si Leslie Gid ang nagpatay sa iya manding kag sa iya amay. Ugaling, hindi lang mapamatudaan mo. Mapauli na ako sa amon probinsya, Day Leslie. Okay lang, Tonya sige, magpauli ka na lang. Day, apang nagpangako ka sa akon. Nga pabalonan mo ako sang dako nga kantidad kung magpauli na ako. Oo. Wala ako sinamalipat, Tonya. Kadamo sang nabulig mo sa akon. Agud nga madula sa akon banas ang akon manding kag ang akon amay. Oo man. Akong nagbulig sa imo. Akong nagbulig sa imo nga mga plano. Agud nga matuman naton ato. Kagasta subong. Wala sila makahibalo. Nga ikaw nagpatay sa ila. Sige. Buwas ka na lang maglakat, ha? Kay ipahanda ko pa ang akon ipabalon sa imo. Ate, oo, Day Leslie, sige na. Magtulog ka sang temprano, ha? Para nga may kusog ka sa paglakat mo buwas. Ano ina? Nakita kong wasay nga ginagamit ni Day Leslie. Kag nagalakat pa kadto sa akon. Nagalupad sa aire. Hindi matuod ni. Pananawan ko lang ni Pananawan ko lang ni. Nagabugtaw ka pa galit, Tonya? Day Leslie, ikaw? Ikaw ang nagauyat sang wasay samtang nagapalapit sa akon? Oo. Ako, Tonya. Day, anuhon mong wasay nga ina? Amo ining iwasay ko sa ulo mo. Ano?
Daday, hindi ha? Hindi ka magpalapit sa akong tay Leslie? Hindi ha? Kakalain din sa imo mga mata, oh. Nagapula! Wasayon ko ikaw! Naigaw ko siya sa ulo. Patay na siya. Karon, mauban ako sang akon bayo. Agud nga hindi sila makakita nga may tugo ang akon lawas. Likom sa amon ihibalo, nakahibalo gali si Tonya nga si Leslie ang nagapamatay. Kag pati siya, ginpatay man ni Leslie sa pagpadayon ko pagid. Ay da! May sugid ako sa imo. Bay, ano ina amiga? Si Leslie, nagadalagan sa dalan, kag nagasinggitan nga ginalagas siya sang wasay. Bay, ano? Oo! Gindakop siya sang pulis, kag ato siya dito karon. Ginausisa siya. Kag nakita man nila nga ang bangkay ni Tonya ato dito sa ilabalay. Ay, abo, Diyos ko! Sino ko nung nagpatay kay Tonya? Ang wasay gani! Nagsiling si Leslie nga ginalaga siya sang wasay. Kag nakapalagyo siya. Kag si Tonya iya, wala. Gani na wasay gid ini. Anong siling sang doktor? Maayo na siya? Oo, sir. Maayo na siya kuno. Amo gani nga ginausisa sa subong, oh. Maayo na siya hambalon? Oo, sir. Makasabat isa sa mga pamangkot ko? Oo, sir eh. Okay. Miss Leslie, sugiri ako. Kung nga nagadalagan ka sa dalan nga wala sang bayo. Kag nagsiling ka nga ginalagas ka sang wasay. Matuod ina. Ginalagas ako sang wasay. Kag amo man si Tonya. Pero ako ya, madasig magdalagan. Kag wala ko ya malambot. Di na ang wasay. Ambot? Daw wala naman. Siling mo nagalagas sa imo ang wasay? Oo. Pero kaina pa ato. Subong niya, wala na. Ginadaman ka bala? Permi bala ini nagkakatabo sa imo? Ginaabot ka naman bala sang imo kuyap? Wala Matagang akon pinsar. Nagadalagan ako kay ginalagas ako sang wasay. Kag nagkadto ako diri para nga magpangayo sang bulig. Di inang wasay haw? Oo. Ikaw gani ginapamangkot ko. Wala kuya makadumdum. Wala ka naman makadumdum? Wala Natingala man gani ako kung naangari ako diri. Sige mapauli na ako Kinkapoy na ko. Kung may pamangkot mangid ka mo sa akon, pangitaa lang ninyong abogado ko Kay mapauli na kuya. Dira na ka mo Ay? Daw sa buang babae nga to? Pero siling sa doktor nga maayo na siya, hindi bala? Apang ang pagkapatay siya kabulig siya balay, wala siya kuno makahibalo sa natabo. Sir? Basi kung nagabuang-buang na siya? Ati kung ano sir, dakpon sa liwat Basi kita pa karon akigan ni Hepe. Wala sang rason agod nga i-detain naton siya. Isa na lang ako diri sa balay. Ang bangkay ni Tonya, gindulong na sa ila. Sa iya ginikanan, kag wala siya sang nakuha sa akon, bisan 1 sentimo. Ang matuod,
Hindi ako maluyag nga mabuhinan ang akon kwarta bisan isa ka sentimos. Kag kung may ara man gid nga maghandom sa pagkuha sang akon kwarta, ginapatay ko sang wasay. Kag dason, nagapabuang-buang lang ako. Nga kuno abi, ginakuyap ako. Kag hindi ako makadumdum kung ano ang nagakatabo. Manggarano na ako. Manggarano na ako kaayo. Kadamo na sang akong kwarta. Kag ako na initanan. Ako na ini. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad. Pila ka beses nga nabalo si Sandra, tub-tub nakapamana siya sa ikalima. Apang wala man magdugay, nabalo naman siya. Gani naglibog ang ulo ko kung nga nagkakapatay ang lalaki nga mapamana niya. Sa pagpadayon ko pagid. Sandra, abyan mo ako. Abi, pamatii man ko ay. Hindi ka na lang ba lamang pamanas ang ikaanom? Oh, Julie? Oo. Kay mapatay naman ang manginbana mo. Kung sino man siya. Jul, pagbuot ina sang Diyos. Wala ka man nagapati sang pagbuot sang Diyos, Sandra? Nagapati na ako karon no? Gani, relax ka lang Sa nasiling ko na, luyag ko nga mangin bilyonarya. Telepono, sabton ko. Hello? Jul, ako ini. Oh, Sandra? Nga nagpanawang ka. Tungang gabi na ini Jul, patay ng akon ikaanom nga bana. Si Suzuki. Ano? Oo. Inatake siya sa iyabalatian sa kasing-kasing. Oh, Diyos ko. Gindala ko siya sa ospital. Apang sa dalan pa lang. Nautas ng iya kabuhi. Ikaano mo na siya nga bana, Sandra? Oo, Jul. Ikaanom ko nga bana si Suzuki. Nasubuan ko, Jul. Kabuot sa iya. Kagpalangga giniya ko. Ang bugto
nga nakalingaw sa akon. Amo ang napulo ka milyon nga insurance. Sandra? Hindi ba nasan sa imo? Wala sang insurance si Suzuki? Kwan. Ginpa-insured ko siya mo. Ano? Jul, kaduy ko di ay. Lingaw ako. Bangod na subuan gid ko eh. Ate, ho. Maabot ako dira, Sandra. Maabot ako. Hulat ta ako. Diyos ko. Hindi ako makahibalo sang buhaton ko. Hindi ako makahibalo. Kung nga nagkakatabuin sa kabuhi ni Sandra, hindi nagid. Jul, nasubuan gid ko. Ang dumdum ko. Si Suzuki na nga akong permanente nga bana. Kuna mo sina, hindi ka nalang magpamana pa. Kay mabalo ka man gihapon, liwat. Nagapati ako, nga balaluhon ka nga sahi isang babae, Sandra. Nagapati na ako sinasubong, Jul. Apang si Edwin Yokohama wala pa huway ang iya pagpanawag sa akon. Sino nga Yokohama? Isa ka negosyante. 3 ka adlaw nga nalubong ang akon ikaanom nga bana. Wala na siya nagauntat sa pagpangaluyag sa akon. Ano? Oo. Wala na siya nagauntat sa pagpangaluyag sa akon. Tama siya ka-aggressive. Mabuot siya. Kagang iya batasan. Daw si Raul. Ano? Kuna mo, batonon mong iya pagigugma? Oo Uy, Sandra, manginikapito mo na siya nga bana? Oo, Jul. Mangin ikapito ko na nga bana si Edwin Yokohama. Ote, paano na lang kung mapatay man siya? Jul, lamharon pa siya ya. Kag nagapati ako nga wala siya sang balatian. Ay, abi mo Sandra, nahadlo ko bala mo? Basi kung mabalo ko naman sa ikapito? Mapasimpalad lang ko, Jul ah. Mapasimpalad ako. Nabalo si Sandra sang ikaanom ka beses. Tubtugin siguran niya ako nga mamana naman siya sang ikapito. Kag ini, amo si Edwin Yokohama. Sa pagpadayon ko pagid. Nagsala kita lito. Sang ano, Julie? Nagsala kita sa paglaom, gamabalo naman si Sandra. Kayo? Malapit na isa katuig ang ila pag-upod ni Edwin Yokohama. Apang wala sang malaig na natabo sa bana niya nga ikapito. Amo matuod, no? Kagkabay pa nga, hindi na siya mabalo sang tuman kadali lito ah. Kabay lang kung tani. Masami ako natawgan ni Nanay, Jul. Ano ko no? Luyag niya nga magpauli ako sa Pilipinas. Kag didto na lang ako mga buhi, kag magnegosyo didto. Matuod? Oo. Pero nagsiling ako
nga maabot ang adlaw nga mapauli ako sa aton. Apang hindi pa subong. Nga ahaw, manggaranon ka na kaayo, Sandra. Natuman mo ng ambisyon mo sa kabuhi na makakwarta sang madamo. Kagamuin na nga madamo sang lalaki nga nagalagas sa imo. Handa sila nga magpangasawa sa imo. Matuod ina, Jol. Kag natuman ko ng akon mga handom sa kabuhi. Kag wala na ako sang pangayuon pa. Ako ya, tapusan ko na lang ako ni kaduha nga kontrata. Mapauli na kuya sa amon. Kag hindi na ako magbalik pa. Luyag ko nga makaupod ang akong pamilya, Sandra. Isa pa, madamo naman ako sa natipon. May negosyo na ako dito sa aton. Maabot ang adlaw nga mapauli man ako sa aton. Apang sa subong, hindi ko pa mabuhat ina, Jol. Kwan, wala ko pa malimtis ang lubos ang duog nga naghatag sang madamo nga kasakit sa akon. Hindi pa ako magpuli subong, Jol. Hindi pa. Sandra, wala akong nakamang makita ni Yokohama nga nagaupod sa mga kaladtuan. Ano? Masako ba siya sa iya negosyo? Jul, nagamasakit siya. Nagamasakit? Nagamasakit siya? Oo, nagaluya siya. Kag amo ina nga hindi kami makalakat sa masami. Kag sa masami, nagaisahano na lang ako nga nagalakat. Ay, anong balatian niya, haw? Wala man. Ginpakonsulta ko siya sa doktor. Apang, wala man sa makita nga diferensyang doktor sa iyang lawas. Ginahatagan lang siya sang vitamins. Among gali? Oo, Jol. Abi mo, naluoy man gani ako sa iya eh. Wi, Sandra. Basi kung mabalo ko naman sa ikapito, ha? Kung amoy ng pagbuot sang kapalaran, wala na ako sang mahimo, kundi batunon ang kapalaran, Jol. Sandra? Lito, nakulbaan ko Sang ano, Julie? Suno kay Sandra. Di ka masakit ko si Yokohama? Ano? Nagamasakit naman ang ikapito nga bana? Oo. Kadahadlok ako nga basi bala kung mabalo siya sa ikapito. Ay, mahulat na lang kita sa dason ng matabo, Julie. Mahulat na lang kita. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.